Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. PBBM mag-aabot sa Bacolod para sa paglunsad sa Oplan Kontra Baha. Ini kasunod sa natabo nga pagbaha sa Bacolod City kahapon nga adlaw. Ini ang ginpahayag ni DPWH Undersecretary Charles Calima sa DPWH LGU Alignment Meeting ang ginpatigayon sa Bacolod City Government Center kainas sang aga. Mag-aabot sa Bacolod City si President Ferdinand Marcos Jr. para sa paglunsar sang Oplan Kontra Baha. Nga isa ka dako nga inisyatibo nga nagatuyo nga pababaskog ang flood mitigating kag disaster preparedness sang syudad. Kaya sa meeting, si Bacolod Lone District Congressman Abelardo Alde Benitez kag Mayor Greg Sataya. Ginpabutsag sa duha ka mga opisyalis ang importansya sa pagtino sa drainage system, pagpalapad sa creek kag river channels, kag pagpatuman sa dredging kag clearing operation sa mga kritikal nga lugar. Ang nasambit nga meeting, ginpatigayon kasunod sa pagbaha nga natabo kahapon sa Bacolod City tugas ang Tropical Depression Verbena nga nagresulta sa pag-awas ng tubig sa madamo nga mga lugar kag nagpa-evacuate sa mga residente. Una dapat kuntani Biyernes nga adlaw mag-aabot ang presidente pero naidug ang schedule. December 5 naman ang ginalantaw nga posible masunod nga schedule sa pag-abot sa Bacolod. Kasi isinasama rin ng presidente yung taga-NHA yung diesel